Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island region ng amon idulong sa inyo. Kagaring atong top story subong nga adlaw, March 9, 2026. Utay-utayo na pagpatuman sang saka sa bilis sa produkto petrolyo sa Martes tugtub Huwebes. Diesel, halos 20 pesos ang saka. Heavy equipment, ginpangsunog. NPA nagako sa krimen kay Gamay Manuel Do sa mga mangunguma ang tag-iya. Senior citizen pilason matapos gintapungol sa motorcycle rider. Kapitolyo kag iban pagid nga mga LGU sa Negros Occidental nagpatuman sang apat ka adlaw nga trabaho sa kada semana. Kag sa good vibes, lapos-lapos floating cottages, liwat kag ginbuksan sa publiko. Tinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, paghatag sang fuel subsidy sa PUJ drivers, ginatun-an pa. Ginapa-validate na sa syudad sa Bacolod ang listahan sa mga public utility jeepney kag tricycle driver sa syudad agud matun-an ang posibilidad nga mahatagan sila sang dugang nga fuel subsidy gikan sa lokal nga panguluhan. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga mayara na sang pondo nga ginpain ng gobyerno nasyonal para sa mga public transportation drivers. Apang luyag man sa syudad nga maghatag pagid sang separado nga pondo para sa mga drivers sa Bacolod. Apang pagklaro sang alkalde, depende ini sa gihapon sa availability sang pondo. Ginahaylo sang alkalde ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board kag ang Permits and License Division sa syudad nga siguruhon nga klaro kag insyakto ang listahan sa mga benepisyaryo. 2.5 billion pesos ang pondo nga ginpain sa Department of Budget and Management para sa fuel subsidy program sa Department of Transportation sa bug-os nga Pilipinas. Wala pa matumod kung pila ang subsidy nga ihatag sang gobyerno nasyonal sa tagsa ka mga drivers bangod nagapadayon pa ang listing sang DOTR. And as I said earlier, si National Mayara, ang sa city naman niya, kinatun-an natin ang possibility also. Though we're dependent on the availability of the budget vis-a-vis the number of those na tagaan sang assistance coming from the city. But we are open as long as we have a precise, correct, and clean list sa mga drivers. Sa number 9, nagdangat na sa masobra 146,000 ang mga application nga na-process sa Commission on Elections sa nagapadayon nga voter registration. Sa datos nga ginrelease ng COMELEC sa March 8, naglabot na sa 146,742 ka mga application ang ilang nga na-process. 99,360 diri ang gikan sa Negros Occidental, ang pinakadako sa NIR. 44,899 naman ang sa Negros Oriental, kag 2,483 ang sa Siquijor. Sa pihakabahin may 886 naman ang tigayon nga nakaparehistro pagi sa Register Anywhere program. Sa Bacolod City may 154, sa Dumaguete City naman 732. Ang bilog naman nga datos nagapakita nga mas madamo ang mga babae nga registrants, 77,548, sang sa mga lalaki 69,164. Nagsugod October 20 ang registration para sa barangay and SK elections, kag ini ang magalawig tubtub sa May 18, 2026. Sa November 2 sining nga tuig ang BSKE. Sa number 8, senior citizen pilason matapos gintapungol sang motorcycle rider. Makita sa sining video ang pagtambag sang pila ka mga tawo sa motorcycle rider. Matapos niya gintapungol ang senior citizen nga driver sa nagluntad nga road rage sa
sa National Highway sang Puroca Bernabe, Barangay Salvacion sa Banwa sang Murcia, Negros Occidental, Domingo sang hapon. Yara sa driver's seat kag dugoon ang nawong sang biktima nga si alias Luing, 67 anyos, residente sang Barangay Zone 5 sa Murcia. Siya ang anay kapitan sang Barangay 5 kag anay ABC President. Imbolbado sa insidente ang Toyota Wigo ni alias Luing kag isa ka Honda Beat nga motor ginamaneho ni alias Papat, 30 anyos, residente sa Barangay Patag sa Silay City. Nagwa sa investigasyon nga pareho nagapadulong sa proper sang Murcia ang duha sang nag-overtake ang motorsiklo kag ginbalabagan ang auto. Didto na nanaog ang motorcycle rider, ginbutong kag gintapungol sa makapila ka beses ang driver sang Wigo nga nagresulta sa mga pilas sa iya nawong. Ginalegar sang suspect nga jutayan lang siya mabungguan sang Wigo. Wala man siya sang pilas o galing sunod sa iya, wala niya mapungga ng iya kainit, rason nga ginlagas niya ang auto. Ginsiling ni Police Captain Hani Labaro, ang hepe sa Murcia PNP, subong adlaw natala na nga i-file ang kaso nga physical injury batok sa motorcycle rider. Samta natala na nga magpapanaog sang show cause order ang Land Transportation Office Negros Island Region batok sa rider agud makapaathag kung nga hindi dapat pag-isuspend, i-revoke o kung siya ang pagapinahan bangod sa iya involvement sa nasambit nga road rage. Hindi ka magpadala sa init sang ulo kay hindi kita makadesisyon sa tadlong kung kainit at ulo. Much better kung wala ka gid man na pakalmahan mo na lang imo pinsar kag report nyo sa amon para nga hindi na madugangan ang problema. So mo na kalma ta kay subong adlaw nga daan kabudlay gapadala ta sa init sang ulo, wala ta na ginalantaw ang konsekwensya nga matabo. Sa number 7, heavy equipment ginpangsunog. NPA nag-ako sa krimen kay Gamay Manueldo sa mangunguma ang tag-iya. 7 milyones pesos nga balor sang agricultural equipment, lakip na mga traktora, crane, kag backhoe ang ginsunog sa isa ka farm sa Hacienda San Jose, Baling, Barangay Libakaw sa Himamaylan City, Domingo sang gabi. Sunod sa caretaker, samta naga-inspeksyon siya, iya nakita nga nagsugod ang kalayo sa tractor nga nakapark malapit sa fuel storage area kag naglapdas kay iping ang mga heavy equipment. Sunod kay Ka Junicio Magbuela, ang spokesperson sang Romeo Nanta Command, New People's Army South Central Negros Guerrilla Front, ang pagsunog sa mga heavy equipment amo ang silot sa tag-iya sang agri-farm bangod sang pagpamintaha sa mga obreros. Ginsiling sang NPA nga tuman kanubo sang pasweldo sang tag-iya sang farm sa mga mangunguma nga mas manubo pa sa standard rate sang Regional Wage Board. Sa number 6, menor de edad patay matapos ginlampusan sang iya amay. Patay ang 17 anyos nga babae matapos ginlampusan sang tubo sa ulo sang iya kaugalingon nga amay sa isa ka subdivision sa Barangay Rizal, Sagay City, pasado las 9 kainis ang aga. Ginsiling ni Police Lieutenant Colonel Alvimar Flores, ang hepe ng Sagay PNP, nagpangayo sang bulig sa police station ang lolo sang biktima matapos niya nabatian nga nagasinggit ang iya apo sa kwarto sang iya bata nga lalaki. Sang pagabot sa mga nagresponde nga kapulisan, naglinong na sa balay gani nagdesisyon sila nga gubuon ang portahan sa kwarto sang 41 anyos nga amay. Dito kag ila nakita ang dalaga nga nagahigda sa katre kag duguon. May mga pila siya sa ulo, samtang ang suspect ang nagapungko sa katre kag nagatulok sa iya nga bata. Nahibaluan nga separado na ang ginikanan sang teenager. Ang iya iloy ang nagaobra sa Cebu. Nagatiner ang biktima sa pihak nga balay, upod ang iya mga tiya. Sunod sa amay, isa na kasemana nga wala siya makatulog. Iya gindala sa iya balay ang iya bata agud kun tani istoryaho.
So previously, so ini I have to confirm it. So nagainom na siya bulong sa depression. And according sa iya, wala siya kainom bulong, pila ng mga ginapainom sa iya pamilya, and 1 week siya nga wala tulog. Sa number 5, isa ka bakulod noon nga OFW sa Bahrain natalana papuliyon. Paagi sa Bacolod City Help Desk, nakig-angot na ang syudad sa pamilya sa isa ka bakulod noon nga overseas Filipino worker sa Bahrain nga naghinyo nga makapauli na. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga ang amo nga OFW ang natalana na makapauli sa syudad. Ginahulat na lang sa pamilya ang schedule sang repatriation gikan sa Department of Migrant Workers. Suno kay Gasataya, mayara pa sang kabudlayan sa repatriation bangod sa nagapadayon nga gamo sa Middle East. Apang ginasiguro man sa syudad nga padayon sila makig-angot sa DMW tubtob nga makapauli na ang OFW. Pagi sa isa ka Facebook post, ginistorya sang isa man ka OFW nga yara sa Qatar ang kahimtangan sang iya abyan nga yara sa Bahrain nga gusto na magpauli. Suno sa amo nga post, may cancer ang OFW kag gusto na sini makapauli bangod sa nagapadayon nga tensyon sa tunga sang US, Israel kag Iran sa Middle East. Handa man nga maghatag sang bulig pinansyal ang syudad hinali nga makabalik na ini sa Bacolod. Sa records ng help desk, may masobra na sa 80 ka mga concerns ang napadangat sa ilang nga talatapan. Kadaman sa mga OFW nga ginakontak sang syudad ang hindi pagigusto magpauli bangod ila ginakabalakan ang ilang mga pamilya nga nagadepende sa ila. Naistorya na mo ng pamilya kahapon and ara naman sa ang list sa Department of Migrant Workers, ang DFA, willing ang mga nagpakaisang bulig no, nga magpauli. No? So, most likely the schedule na ginawa na ginahulat because of the situation. But ang Sa number 4, 4-day work week sa mga talatapan sa gobyerno sa Bacolod, ginatunan pa. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga padayon pa nga ginatunan sang syudad sa Bacolod ang posibilidad sa pagpatuman sang 4-day work week scheme sa mga opisina sa gobyerno sa syudad. Ini matapos nagpagwa si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. sa isa ka memorandum na nagahaylo sa mga government offices nga magpatuman sang amo nga inisyatibo bangod sa pagmahal sang presyo sang langis. Suno kay Gasataya, ginalantaw man sa syudad nga magpatuman sang 4-day work week apang ila pa ginasiguro sa karon nga hindi ini makaapekto sa bug-os nga operasyon nila. Pagi naman sa Executive Order 11/2026, ginmanduan sang alkalde ang mga talatapan sa syudad nga magkinot sa paggamit sang kuryente kag langis. Kaundan sini, kinahanglan nga i-off ang tanan nga mga appliances nga wala ginagamit ilabi na sa lunch break kag likawan ang mga unscheduled vehicle operations. Tanan nga air conditioning units kinahanglan man nga hindi maglubo sa 24 degrees Celsius. We're assessing and finalizing everything. And then, if necessary, no, kaya ang memorandum sa Office of the President is recommendatory. We have a couple of days left to finalize everything. But we are seriously considering na himo sang isa ka option or isa ka memorandum rather nga ang number of days sa mga empleyado sa syudad except for those na nag-deliver ng basic essentials i-reduce then madugang nga sa number of hours on a daily basis.
Sa number 3, probinsya sa Negros Occidental ang magapatuman sang compressed 4-day work week sumugod sa madason nga semana bilang kabahin sang tikang para makakinot sa enerhiya. Nagakasayuran nga humalin Martes tubtub Biyernes ang trabaho sa mga provincial government offices nga magasugod las 8 sang aga tubtub las 7 sang gabi sumugod March 16. Wala sang opisina kun Lunes. Pathag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga iniya na base sa consultation sa mga empleyado upod na ang Progressive Alliance of Capital Employees o kun PACE. Ang compressed schedule nagapasiguro nga ang gina-require nga 40 working hours per week ang ma-comply. Ang mga taratapa naman nga nagahatag sang essential kag frontline services kaangay sa mga provincial hospital, ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office kag ang Economic Enterprise Development Department ang magapabilin nga fully operational para mapasiguro nga tayuyon ang public service. Initanan kabahin sa ginpagwa sang memorandum ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa pag-adopt sang energy conservation protocols kasunod sang epekto sa presyo sang gatong dala sang gamo sa Middle East. Nalakip man sa energy saving measures ang probinsya ang pahanumdum sa pagkinot sa paggamit o kung sa gamit sang kuryente, efficient nga gamit sa mga government vehicles, paglimit sa mga travel sa mga labing importante nga bagay, kag pag-maximize sa digital platforms para sa mga meetings. Ang ilog, hinubaan, Don Salvador Benedicto, Murcia, Talisay City, Silay City, Cadiz City, Bagos City, Escalante City, Kawayan, Cabancalan City, Sipalay City, kag La Carlota City ang magapatuman man sang 4-day work week. So some government employees, we also ask the PACE kung anong ila ma-prefer. So majority were saying na let's have a break on a Monday. So our work is from Tuesday to Friday. That is after consultation. From services ko, hindi ba na ma-hamper? That's the same. Basically, ang trabaho din sa Capitol Building, of course there will be one day na why trabaho, no? Pero ang hospital services ay padayon na as always. But they can also practice the 4-day work schedule as long as they serve for 10 hours in that 4 days. Sa number 2, gobernadora nagapanawagan sa konsyensya sa mga negosyante nga nagapamentaha karon sa sitwasyon. Ini sa tungasang impormasyon nga may mga nagpatuman na nga daan sang saka sa presyo sa produkto petrolyo sa probinsya antes pa man sang tion nga dapat ipatuman ang oil price hike. Ginapaabot man ang epekto sang saka sa produkto petrolyo sa iban nga commodities. Automatic man suno kay Lacson ang pag-activate sang Local Price Monitoring Board pero limitado man lamang suno sa iya ang mga commodities sa idalom sang amo nga monitoring team. Kung malawigan ang gamo sa Middle East, hindi malikawan suno kay Lacson nga magalala pagid ang sitwasyon. Labing ginapanawagan sa gobernador sa pumuluyo amo nga magpangamuyo sa sitwasyon nga ginaatubang sa karon. We anticipate ng other commodities will also increase. Yes. I think that is a foregone conclusion. No? It can get worse even before it gets any better. No? I think we're only on. I mean, the situation in the Middle East is, I think, on its second week now, and so we just have to continue praying na lang, no, that a solution can be found. Kag sa number 1, yara sa 19 tubtub 24 pesos ang range sang saka sa kada litro sang diesel sumugod buwas. Ipatuman ini sa mga petroleum companies sang utay-utay sa sulod sang 3 ka adlaw. Mga nagpasaka na sang presyo sang produkto petrolyo antes sa Martes, ginshow cost sa
sa Department of Energy kag ginapangayuan sang paathag kun nga una sila nga nagpatuman sang oil price hike. May report si Romeo Subaldo. Buwas ipatuman ang pinakamataas nga saka sa bilisang diesel sa kasaysayan sang Pilipinas. Pero para hindi matamaan ang mga motorista, utay-utayon ini o kun amat-amaton lang. For example, para sa kumpanya nga Petron, 19 pesos kada litro ang saka sa diesel sini nga semana, pero imbis nga itingubdugang sa presyo, amat-amaton lang ini. Kung 60 pesos kag 50 sentimos subong ang presyo sa kada litro sang Petron nga diesel, buwas madugangan na inisang 11 pesos kag 60 sentimos o kung mangin 72 pesos kag 10 sentimos na ang kada litro. Sa Miyerkules, dugangan pag inisan 3 pesos kag 80 sentimos, gani mangin 75 pesos kag 90 sentimos na ang kada litro sang diesel sang Petron. Kag sa Huwebes, ang ulihi nga installment, may dugang pagid nga 3 pesos kag 80 sentimos, gani mangin 79 pesos kag 70 centavos na ang kada litro sang diesel nila. Ang gasolina naman sa Petron, madugangan sang 5 pesos kag 20 sentimos sa buwas kag piso kag 80 sentimos sa kada adlaw, Miyerkules kag Huwebes. Ang kerosene naman, utay-utayon man ang idugang nga 32 pesos nga saka sa sunod sang 3 ka adlaw. Gani sa Huwebes, mangin masobra na sa 1 kagatos kag 18 pesos ang kada litro sang kerosene. Ini ang epekto sang gamo sa Middle East sa pungsod Pilipinas nga dependent katama sa pag-import sang produkto petrolyo. Pero ang pamangkot nga abala, daan pa man nga stock ang yara sa mga petroleum companies pero kada magsaka ang presyo sa world market, nagaidugman dasun ang presyo sa Pilipinas. Siling ni Department of Energy Secretary Sharon Garin, ini na ang kinaanglan nga practice sa Pilipinas ang oil companies. Ginabayaran nila ang gina-replace nga stock kung ano ang presyo sa world market. Gani ang pag-retail o kung ang pagbaligya direkta sa konsumidor, nagakaapektuhan man gilayon. It's the replacement cost. No? So hindi naman yan unang-una, kahit dumating na dito yan, ang presyo niyan, hindi yun yung price ng date of delivery. No? So mag-uusap pa yan sila kung anong presyo, may agreement sila. Pero as a practice now here in our industry, we compute it with historical of the week, no? Average of the week. Tapos yun yung ang average na yun, yan yung ina-assume na cost ng pagbili ng bagong stock. So it's not when nila kinuha, when nila binili, or when nila na-receive, kundi kung ano magkano na yung replacement. Imagine now, if we still stay with the price 2 weeks ago, wala silang pera pang bili ng bagong stock. So that's the practice. But if it goes down also, talo din sila, no? Pero kung umakyat, talo tayo. Samtang, ang mga kumpanya sang langis nga nagsugod na sa pagpatuman sang saka sa bili antes sang Martes, ang ginapangayuan sang paatag sang ahensya. Sa Bacolod City, gingkakibot sa mga motorista ang gulpi lang nga pagsaka sang bili sa mga produkto petrolyo sa mga gas station sang Sabado nga adlaw. Sa Barangay Granada, may isa ka kumpanya nga yara na sa 86 pesos and 25 centavos ang litro sang diesel Sabado pa lang nga adlaw. May iban man nga nag-slightly increase, samtang iba naman nagulat anay nga ipatuman ini Martes nga adlaw. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Lapus-Lapus, Makapagaw Local Conservation Area sa Sagay City, liwat nga ginbuksan sa publiko matapos magkalaguba ang floating cottages sa Baguio Tino. May report si Romeo Subaldo. Pwede na liwat makakayak samtang ginasulod ang mga mangrove maze. Makapasabor na liwat sa ilang preska nga mga seafood. Makarelax ka na sa floating cottages nila. Kag, ma-enjoy mo na ang mag-swimming sa ilang nga baybayon. Ini ang Lapus-Lapus Makapagaw Local Conservation Area sa Barangay Bulanon sa Sagay City sa Negros Occidental. Mga 5 minutes lang nga bangka ride, malapot na ang mga floating cottage diri sa tunga sang mangrove plantation.
Pero sa nagligad lang ang Nobyembre, nagkalaguba. Ini mga floating cottages, bangod sang bagyo nga tino. Pero pinaagi sa Psychology, isa ka non-profit organization nga nagabulig protect sa unique habitats, species kag kultura sang mga isla sa kalibutan. Nga amo ang partners ang Sagay City sa ilang community-led conservation, tigayon, nakabangon liwat ang komunidad diri. Mga mangingisda ini sila sadto nga karon nakasentro na sa turismo ang Palangitan-an. Rentahan nyo ang bilog nga cottage. Mapaluto na kamo sang preska nga mga seafood nga available sa area. Kag happy eating na lang. Kag hindi lang ang mga may edad ang maka-enjoy diri. Pati kids, maka-enjoy diri kay matinaw ang tubig sa baybayon. Sa mga adventurous, be amazed with a maze of mangroves. Pwede magkayak diri. Ang imuon nyo lang, mag-contact lang sa Facebook page sang Lapos-Lapos Floating Cottages para makapareserve kamo sang inyong cottage. Ang Lapos-Lapos Floating Cottages hindi lang parte sa manamit nga pagkaon kag katahom sa lugar. Ginapakita diri ang kapag-on sang komunidad, bisan ano pa nga bagyo, padayon nga nagabangon. Romeo Supado para sa Digicast Negros. Kag of course, kita naga-shoutout sa ating mga live viewers kay Miss Maricon Gamboa Hayashi. Hambal niya, good evening Miss Barbara and Digicast from Japan. Hensley Cecil Alguna Mumbai, good afternoon Digicast Negros and IR and Miss Barbara. Marie Tiffany Hover, Happy Women's Month, Iloilo City. Happy Women's Month sa tanan. Kay Romel, Sir Romel, Mahilom Galio, maayong hapon Ma'am Barb. Hi Sir. Gloria Bantigue, good afternoon Ma'am Barbara Mijares, watching live from Pulo Pandan. Suki, tagid ni sila ni Ma'am. Sir Andre Tahonera, good afternoon Digicast Negros, good afternoon Ma'am Barb. Hi Sir, si Sir ni permi kami nigakit anay. Si John Randolph O. Rubin, good afternoon and keep safe everyone watching from Kuwait. Keep safe too Sir. Kay Sir John. Then, Jessery Garucha Hevero, maayong hapon ka Digicast. Ma'am Barbara, always watching gid. Thank you, ma'am. Please shout out sa family Hevero, Maravilla, Repique, Garucha. Salamat gid and God bless everyone. Evelyn Garovilio Relunio. Hi, Miss Barbara. Nice meeting you. Ay, hi, ma'am. Nadumduman ko ni si ma'am. Permini siya lantaw. Upod sila sang iya nga bana. Hello sa imo, ma'am, kay sir. Franklin Panagiton. Maayong hapon, Digicast Negros. Always watching to Gons CAF Security Agency from Barangay Cabog, Deca Homes and Deca Homes Granada. Hi, gid sa imo, Sir Franklin. Kagamuyadon top 10 stories of the day. Tubtub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.